This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Ginmandu ni Iloilo City Mayor Treñas ang Public Safety and Transportation Management Office o PSTMO nga pangitaon ang driver sa viral nga video nga gin-upload sang isa ka transgender woman sa diin ginapilit sini nga ipahikap ang iya nga kinatawo. Suno kay Mr. Jack Kunlo ang head sang PSTMO matapos nga makita sang alkalde ang nasambit nga video, gilayon ini nga nagmando nga pangitaon ang driver. Dugang pa sang natungdan, mayar na sang inisyal nga pangalan kag identity ang opisina kag padayon ini nga gina-verify pinaagi sa paglocate sang taxi kag sang tag-iya sini. Madumduman nga nag-viral ang video nga gin-post ni Kendall Galvez ang transgender woman sa iya nga Facebook account nga may caption pa nga nagakurog ini bangod sa kakulba matapos nga ginmolestyahan sang taxi driver. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabanderang Alex Escalante, nagabandaras ng matutud nga serbisyo publiko ang kagalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera